Napasana all ang netizens sa sweet birthday message ni Rayver Cruz sa girlfriend nga si Asia's Limitless star Julian San Jose. Sumungan lang celebrate ng actress singer ang iya birthday kag syempre ang promise ng BF ni si Rayver nga hindi siya madula sa tupad sini forever. Magabida ang kapuso star nga si Joe Berry sa upcoming legal drama serye nga Lilet Matias sa Attorney at Law. Sa story conference gin-share ni Joe nga super happy ni sa iya karakter kag dream niya gid man maging abogada in real life. Inilahog-lahog ang training ni Miguel Tanfelix para sa role nga Steve Armstrong. Sa IG gani gin-share sini ang process ng iya pagtuon sa pag-motor, tubtob na love naman niya nga magkamotor in real life. Nyari na mga eksena hindi mo dapat ma-miss sa Voltes 5 Legacy. Matapos nag-ayo mga pilas ni Steve sa gintiro ini sa naga-training, ano ba lang pathag ni Dr. Marian sa natabo? Ang magudod ng Armstrong, Kwestyunon na ang Ila Pagkaespesyal kung ipanggid sa iban nga kabataan. Inakagiban pa nga mas maaksyon ng mga eksenang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.